Hello, abyan may nga gadira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan nga naandan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar nga karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Aton ginapatuloy ini nga mensahe sa Ilonggo para sa mga kaabyanan nga nagapamati sa istasyon ng sang radyo dira sa Hinubaan sa Sipalay City, Kaliling, Kawayan, Mulubulo, Kawayan, Tapi, Cabancalan City, sa Bantayan B, Cabancalan City, sa Kamingawan, kag sa Daan Banwa, Cabancalan City. Abyan ang aton pagpamalandungan karon makita sa gihapon diri sa Hulubaton. Karon diri kita magabasa sa pila ka mga bersikulo sa Hulubaton kapitulo 5. Nagasiling ang balaan kasulatan, "Anak ko, talupangda ang akon kaalam. Ilingig ang imo igdulungog sa akon pagango. Agod nga matipigan mo ang pagbinagbinag kag agod nga ang imo mga bibig makabantay sang hibalo. Kay ang mga bibig sang babay nga malain nagapatulo sing dugos, ag ang iya ba madanlog pa sa lana. Apang sa katapusan mapait siya subong sang ahenjo, matalom subong sang espada nga duha sing sulab. Ang iya mga tiil nagapanaog sa kamatayon, ang iya mga tikang nagalambat sa Siol. Gani wala sing makakita sang matapan nga banas sang kabuhi. Ang iya mga dalanon wala sing kaligunan, kag wala sing makahibalo sini." Hasta lang kita anay dira abyan sa aton nga pagbasa sang pulong sang aton Ginoo. Ang aton hambalan abyan amo ang nahanungod sa sining ginatuwag naton kinahanglan kabalak-an kag ahuna-hunaon gid sing maayo ang bunga o kon ang resulta sinang ginatuwag nato sexual sins. May mga kalautan, mga problema nga maani ang isa ka tawo, babae man o lalaki, tungod sa iyang pagpakasala sexually. Why worry about sexual sins? Sa sini nga kapitulo abyan kun aton sumahon gid, because sexual sin is very disappointing. Ang imo mga ginahandom hindi nimo mabaton. Ang imo ginatinguha hindi nimo malambot. Ang pag-participate sa ginatawag nga sexual sin abyan daw kaangay sang isa ka tawo nga ginauhaw kag nga agod nga mabulong ang iya kauhaw, siya nagainom sang tubig sa dagat. Nga madamo sa mga tawo nga tungod sa ilang kauhaw nag-inom sang tubig sa dagat. Pero sa nagapadayon sila sa pag-inom, nagadugang ang ilang kauhaw. Amoy na nga ang tao nga mag-committer sa ginatawag nato sexual sin of fornication and adultery, hindi gid siya masatisfy. Mangita siya sa ikaduha, mangita siya sa ikatatlo, ikaapat, kung may kaigyonan, magadamo pagin ang iya lalaki o kon ang iya babae. It is dissatisfying sa kabuhi sa isa ka tawo nga nag-participate sini. Ari diri ang isa ka babae nga immoral. Ang kaulugan sining immoral, isa ka babae nga ang tao wala sang relasyon. He is foreign to her and she is foreign to him. Ano kuno ang ginhambal ni Haring Solomon nanungod sa sining babae?
Ari diri ang iya kalipay, ang pleasure nga iyang gina-offer. Siling diri, ang iya mga bibig kaangay sang matamis nga dugos. Sa versikulo 3, kay ang mga bibig sang babae nga malain nagapatulo sing dugos, kag ang iya bakba madanlog pa sa lana. Her mouth is smoother than oil. Kung sa aton pa, persuasive, convincing, tempting, ining isa ka immoral nga babae. Babae nga ang lalaki wala sang relasyon sa ginatawag naton kaminyon. Pero ano ang mahatag o kung bunga, resulta, kung ang isa ka lalaki o kung babae maghulid nga wala sang pagpakamaayo sang kasal? Ang una nga mahatag diri sa versikulo 4, amoy ni ang una nga bili. Apang sa katapusan mapait siya subong sang ahenyo, matalom subong sang espada nga duwa sing sulab. Wormwood, kung sa aton pa kaangay ini sang manunggal, mapait kaayo. Amo ina ang mabilin sang isa ka pagpangawat-kawat na paghulid sa isa ka babae o kon lalaki. Amo ini ang una nga bunga, kapaitan sa kabuhi, sa hunahuna, kag sa kasing-kasing. Ang ini nga kapaitan, matalom subong sa isa ka espada nga duha sing sulab. Wala ka gid sang paaliwansan, wala ka gid sang palagyuhan. Kay once ikaw maka-experiensya abyan sa sini nga pagpakasala, magapabilin ina sa imo panguna-una og inapasaylo ikaw sa Ginoo. Pero isa sang imo maani amo ang bitterness, ang kapait, kaangay sang manunggal nga imo ma-experiensyan dira sa imo kabuhi. Sa versikulo 5, kag hasta lang kita diri tungod kay malipot ang aton panahon, ang iya mga tiil nagapanaog sa kamatayon, ang iya mga tikang nagalambot sa Syol. Ang iya tiil nagadulong sa isa ka tawo padulong sa kamatayon. Her steps lead straight to the grave. O madamo sa mga tao nga nag-experience sang temprano nga physical nga kamatayon tungod sa ilang nga pagpasaway, tungod sa ilang pagpakasala, nga na tapnan sila sang sakit tungod sa isa ka immoral nga babae, isa ka prostitute. Kag kabay pakuntani ini magahatag sa aton sang kahadlok diri sa aton kaugalingon, tungod kay may malain nga resulta ang pagpakigilawas guwa sa kaminyoon. Kag ilabi na gid may kahadlok kita sa Ginoo, fear of the Lord, kay amo ini ang sinugdan sa ginatawag naton langitnon na kaalam. Sexual sin indeed is very disappointing, dissatisfying sa kabuhi. Nibisan sino nga mag-participate sini. Kabay ang Ginoo. Magabulig sa aton nga mangin faithful kita sa aton kaugalingon nga asawa o kun bana, kag nga pangamuyuan naton ang aton mga kabataan, bisan pa ang aton mga kaapuhan, nga maglikaw sila sa sini nga sahi sang pagpakasala. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo nga kaayo kag katutom kag pagbantay sa amon nga mga kabuhi. Palig-una ang amon nga pagtuo kag pagsalig sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Nairil, salamat sa imo nga pag-replay sining aton segment karon.
Karon pangamusta sa kay Bilin Eva kag sa kay Harlita Sayo Bitoon. Halin pa diri sa